mga Salmo kapitulo 24, sa Joshua chapter 24 verse 15. Ang basang Bible, unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Kung hindi ang Dios ang magpasad sang balay, ang pagpangabudlay sa nagpasad sini, wala sang pulos. Kag ang Joshua chapter 24 verse 15, but as for me and my house, we will serve the Lord. Kag today, ari kita diri sa sining nga duta, gusto natin ibalik ang pagpasalamat kag ang pagdayaw sa Dios sa regalo nga ginhatag sa panimalay sa Miliano. Ako, para sa akon, this is a gift from God. Ginpangabudlayan sang panimalay kag ginpangabuyuan. I know nga ginpangamuyuan gid nila ini, no? Ginpangayo sa Dios kag ginhatag nila sang Dios sa ila. So wala kita diri nagkadto hindi lang nga sa pagbungkag sang lupa, kundi sa paglantaw kung ano kanami ang Dios sa panimalay nga nagalantaw kag nagakilala sa iya. A home filled with faith, peace and purpose. Ang aton ipatindugon hindi lang ini sa dwelling place, hindi lang sa balay ang atong ipatindugon, not just for this family but for the presence of God. So sa pagpatindog sini nga balay, ginapatindog ba naton ang duog nga manginupod sa panimalay ang presensya sang Dios. So sa sining tion sa aton nga pag hiwat sining isa ka sagrado nga hiliguton, madangop kita sa Ginoo sa pag kilala sa iyang kagamahanan sa sining panimalay. Gina-declare sang bugos ka panimalay sa Miliano ining inugpasad nga balay, hindi lang ni siya structure. This is just more than a structure. It will be a shelter of grace, a place of peace, and a haven of hospitality, no? Hospitality. So kabay pa nga sa balay nga ipasad diri, mabatian pirmi ang kalipay sa panimalay nga magapuyo, panimalay nga nagapangamuyo, panimalay nga nagakilala nga kun wala ang Dios wala nila maangkon ini. So amo nang importante sa tanan, kag kabay pa nga Ginoo magpakamaayo sa inyong mga plano, kag sa tagsa ka haligi, tagsa ka dingding, tagsa ka bintana, kabertahan sa sining balay, mabatsagan ang presensya sang Ginoo. Kag sa haligi sa panimalay sa kay Patrick, kabay pa nga inilang ang haligi sa balay ang ipasad nimo nga mapag-on kundi bilang imo nga kabuhi nga haligi sa panimalay. Kabay pa nga mas mapag-on pang imo kabuhi sa haligi nga ipasad sa sining nga balay. Kay Tintin, ato na badaan nga ang kun ikaw Eloy ilaw ng tahanan, no? So kabay pa nga we know sa nature of work ni Patrick nga naglayo permi sa pamilya kay nagasakay, kabay pa nga bisan ang absence ni Patrick ma-feel inan sang presence ng Dios. Kagabay pa nga ang imong role bilang ilaw ng tahanan, makita kag bubatsagan hindi lang sa imong mga kabataan kundi bisan pa sa mga neighborhood nga ri sa palibot, no? Nga ini nga balay nga ipatindog ining ilang neighbor nga dugay-dugay mangin silingan na nila, isa ini ka blessing man para sa ila tungod makita nilang kasanag sa kabuhi isang panimalay nga naga-stand diri. Sa tanan nga mga kabataan, Alcris, ikaw lang rin diri di si Zino, sa inyong nga duha ang ipatindugon diri nga puluyan ninyo, kabay pa nga mangin manami mga example sa nagapalibot diri sa inyo nga ang mga kabataan ni Patrick kag Tintin, laing nga mga kabataan kay nagarespeto sa ginikana, nagrespeto sa mga kamalaman, kag nakarespeto labot sa tanan sa Dios. Amo na gani nga bisan anong matabo, may mga problema man pareho sa kay Joshua, ya bahala kamo kun diin ka makadto sino simbahon ninyo, pero si ako kag ang akon panimalay magapabilin nga magasimba sa Dios. The Lord will bless this house. Inaya sigurado naton nga ang Ginoo magpakamaayo sa sining balay nga patindugon. So hindi ba kita naka-prepare sa groundbreaking kay Kawaluko, very humble ang panimalay is na gusto nga hindi pwede, no? May request nato may paalaman diri no sa